mangin mabaskog naman ang pagdapya sang balod. Samtang ang temperatura mabatyaga naman sa 26 degrees Celsius tubtob sa 34 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:33 kaina, magatulod naman las 6:07 karon sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay, welcome na mga ka-aksyon sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, good morning, good morning, good morning. Dira kay Masi Tofago, sa kay Mary Joy Camero, Martin Aliling, good morning. Kag sa kay Greg Hostiniani Puertas from Putian, China. Kay Norma Torreblanca, kay Remar Hicano Halyasgo sa Sitio Lupa, Barangay Sag-ang, La Castellana. Kag kay amigo ko dira Leo Talaban sa may Manghanoy, Barangay Manghanoy sa La Castellana. Good morning. Dira kay Mayor Maymay Nicor Manglimutan, good morning man sa imo dira, no, kay Bordig kag kay Nining Nicor. Good morning tanan sa inyo. Elmore Makiling, kay Dennis Nuestro, kag Teresa Linaha Kayaw, may agaman. Norma Torreblanca, good morning, no? Antonio Lo, happy birthday ko no sa kay Nelby Lopez sa Airport Village. Sige, happy birthday. Sa kay Gary Deloterio Acosta, tamiyaw nyo man mga Deloterio kag Acosta family sa Payaw Binalbagan. Labi na kay Nanay Nyanita kag Tatay Jesus. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, may aga Dina Magbato Malabago. Kay Miss Jinky de Alagdon dira sa Phoenix, Arizona. Good morning man. Kag kay migo ko Juan Bol Gallo kag Madam Alma Alvarez Gallo. Siling sang migo ko. Niya daw ka, hindi ko lang pag-ibasahon ang kwan ba. Pero ginag-comment sa statement sang DOH bilang nga tip of the iceberg bala. Ako gani daw ka makadilismaya. Doon na dismaya ako bala sa mga pahayag nga muna. Imbis nga maplastar kita mga solusyon kung anong dapat himuon, mga tip of the iceberg na nabalaan basta yung mga tip of the iceberg ay nano. Maria Teresa Hofelenia, Ray Baryoga, Pati Grace Tembrevilla, good morning kuno kay Mayor Ernesto Estrao sa Madnuasang Hinubaan. Nathan Borromeo, maayong aga dira sa imo. Pag ginagreet naman si Lola niya, Roselia Deding Borromeo Lumugdang. Almost everyday gid nagapamati, no? Kag sa mga taga-barangay Panakyaw, no? Connie Alisahe, watching from Carlota City. Until when kuno ang bansang flight alin sa Thailand? As of now, until August 15. Until August. Mga inbound travelers na ang ginaban. No? Ang pahalin ba sa Thailand, pakadto dire. No? Amo na ang ginaban. Hindi ko, way ko ka baluya do, wala isang ban kung outbound ikaw. No? Ang inbound bala, halin sa Thailand, Indonesia, Malaysia, hindi na pwede kasulod pa sa Pilipinas. Ang outbound dya, way pa, no? Good morning mga kay Noel Alisahe. Pinky Teruel, happy morning dira sa imo. Melvin Piñafiel, Pati Grace Tembrevilla, sa kay Jason Tupas kuno sa Inubaan, good morning. Michael John Season, good morning man dira sa imo, no? Kag si Beboy Villasor, ginatamyaw ni Miss Jinky de Lagdon, si Ma'am Van Mayo, kag tanan nga EFC members, kag sa pamilya Refuela de Alagdon, Nagor, Apil, Torreno, Biligorio, kag Verino, sang Barangay Pantanon, DSB. Good morning dira sa inyo, no? Si Bebing Tobiliha, may agak Christ Goldberg Gundayaw, from Barangay Mandalagan sa Gundayaw family, may aga dira. Of course, sa kay Christine Menias Villalobos,
kag kay Maria Luisa Luing Melos, good morning dira sa imo, kag of course sa kay Melchor Melos may aga. Sol Lama Bernatsa sa Wadika Bacolod. Sige, standby na kita mga Aksyon sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:11. Sa detalye na sang mga balita lokal. Nag-abot sa siyudad sa Bacolod ang 25,000 ka doses ng Sinovac kag 585 ka vials ng Pfizer vaccines sang Sabado nga adlaw. Sa record sa Bacolod Emergency Operations Center, nagdangat na sa 193,850 ka doses ng Sinovac, AstraZeneca, Johnson & Johnson kag Pfizer vaccines ang nabaton sa siyudad sa Bacolod gikan sa gobyerno nasyonal. Samtang 18,700 pa lamang ka doses ng inbakal nga AstraZeneca vaccines ang nag-abot sa siyudad. Madumduman, may tripartite agreement ang local government sa Bacolod, gobyerno nasyonal kag AstraZeneca Pharmaceuticals Incorporated sa pagbakal sang 650,000 ka doses sang AstraZeneca vaccines. Magapadayon ang vaccination program sa gobyerno probinsyal subong nga adlaw Lunes, Agosto 2, 2021 para sa mga individual nga napaidalom sa A4 priority group. Suno kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, ang unang shipment sa 290 ka vials o kon 2,900 ka doses sa AstraZeneca ang ginbakal sa probinsya pagi sa multilateral agreement sa gobyerno nasyonal kag AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines Incorporated ang mga pag-ausaron nga bakuna. Lakip sa bakunahan ng mga frontline workers sa essential sectors pareho sa mga nagatrabaho sa sektor sang enerhiya, bangko kag industriya sang kalamay. Ini nga mga sektor suno kay Diaz ang masami nga may mataas nga positivity rate sa COVID-19. Ang pagbakuna pati gayonon sa Negros residences dalan Gatuslao syudad sang Bacolod. Ginpalawig naman ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia ang General Community Quarantine with heightened restrictions sa siyudad sa Bacolod halin Agosto 1 tubtob 15. Sa Executive Order No. 42, ginadilian ang leisure travel sa tunga sang Panay Island kag siyudad sa Bacolod. Apang panugutan naman ang pagbiyahe sa mga goods and cargos. Ginklaro man sa mando nga exempted sa requirement ang mga delivery personnel. Samtang ang mga biyahero gikan Panay Island, kalakip na ang mga authorized person outside residence o kung apur ang panugutan nga makasulod sa siyudad sang Bacolod, apang dapat magpresentar sang mga requirement. Ang mga requirement sa pagsulod sa siyudad sang Bacolod amo ang mga masunod. Negative RT-PCR test result nga nakuha sa sulod sang 72 oras antes sa pag-abot sa siyudad sang Bacolod. Online backtrack registration, online health declaration form, S-Pass travel coordination permit, kag valid personal ID. Ginpanomdom ni Health Advocate Dr. Melvin Ibanez nga hindi garantiya nga kung fully vaccinated ng isa ka individual mahimo na nga makapagustugwa sa mga pulian. Sa interview sa Kapihan sa Aksyon, ginpahayag ni Ibanez nga ang pagka-fully vaccinated ay hindi exemption na good nga magwa sa mga pulian. Suno kay Ibanez, apisar nga fully vaccinated na isa ka individual, dapat ipabilin sa gihapon ang pagsunod sa minimum health protocol. Dugang pa ni Ibanez, golden rule sa vaccination, once nga fully vaccinated, wala sang total immunity kag mahimo sa gihapon nga matapikan sa COVID-19 labi na kung exposed sa isa ka individual sa mga tawo nga COVID-19 carrier kag dako ang viral load. Ginagarantiya naman ni Ibanez nga sa tanan nga fully vaccinated nga matapikan sa COVID-19 nga mahimo lamang makabatsyag sang mild symptoms o kon asymptomatic. Samtang magalunsar naman umpisa September 1 tuig 2021 ang grupo sa mga doktor kag espesyalista sa ginatawag nga telemed o virtual consultation. Sa interview sa Kapihan sa Aksyon, ginpahayag ni Health Advocate Dr. Melvin Ibanez nga ang Santa Monica Health Solutions ang magalunsar sang ako magalansar sang virtual consultation nga sarang mag-akomodar sa mga COVID-19 patients nga yara sa ila mga puluyan. Suno kay Ibanez, bangod sang pandemya, madamo nga mga COVID-19 patient ang luyag nga sa ila lamang nga puluyan mag-quarantine samtang nagapaayo sa balatian.
Ang ining inisyatibo sa mga doktor ang agud mabuligan man ang mga hospital diri sa syudad. Ilabi kang mga kalabanan sa hospital sa syudad ang lapit ng malambot ang ginatawag nga maximum capacity sa COVID patients. Nagpasas ang resolusyon ng Sangguniang Panglusod nga nag-endorso sa mga ginaduso nga programa kag proyekto para sa development. 3 ka madalagko nga merkado sa syudad sang Bacolod. Ini ang resolusyon ang base man sa pangabay ni Bacolod Mayor Evelio Lunardia. Ginpahayag ni City Councilor Cindy Rojas, ang chair ng Committee on Finance and Appropriations, ang kada merkado ang may ginpainan nga pondo nga 50 milyones pesos para sa improvement sa Central Market, Burgos Market kag Libertad Market. Ang pondo ang magagikan sa local funds, local government support fund, financial assistance to local government units, General Appropriations Act sang pungsod para sa 2021. Ini nga proyekto ang kabahin sa ginaprubahan sa Local Development Investment Program kag Annual Investment Program sang LGU. Ginpahayag ni Councilor Bartolome Orola, chair sang Committee on Market and Slaughterhouse, nga ini nga programa ang makabenepisyo dire ang mga pumuluyo. This is a grant or a budget given to the LGU, Mr. Chair of Bacolod, for the improvement of our 3 markets, namely Central Market, Burgos Market, and Libertad Market, Mr. Chair. For the Bacolod public markets, amounting to 50 million for each market, Mr. Chair. This is improvement and of all 3 markets, Mr. Chair. Kabahin sa pagpahayag ni City Councilor Cindy Rojas. Community transmission sang Delta variant ginasuspetsuhan nga yara na sa Metro Manila. Samtang Pilipinas, may assessment nga may pinakamataas nga risgo sang political violence kung kinagamo sa politika. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Good morning dira kay Kathy Calatrava. Watching live sa Singapore. Alex Montesa, maayong aga. Juvie Monares. Kag of course kay Ma'am Van Mayo dira sa Las Vegas, Nevada. No, nga wala gid naga-absent. Connie Sepro Alisahe. Good morning sa iya mga co-teachers from La Carlota South Elementary School 1. Yes, good morning dira sa inyo mga teachers. Lucila Perartilia. Ang 50 milyones kanong pinaka-positive niya nga news nga nabatian for decades now. Bawo grabe, decades gida. Hindi man na, may mga positive man ibang nga news, mga patindog ospital sa Bacolod, di ba? Positive man na siya, no? Andrea Amanda Jaime is also watching. Good morning dira sa imo, madam. Kay Jesus Jascon Condino, monitor lang sa La Carlota. God bless you, no? Sa kay Virgin Legaspi Coloso, Jean Borom, good morning dira sa imo. Kay Jeanette Delino, mayong aga man, dira sa may sa NODJ, no? Si Ana sinuro niya, wala ko mamatian ang greet niyo kay Father Ember. Okay. Morning ano, Father Ember. Kasi ulay lang kung nabatian. Sige. Hil Javier. Musta ka no kay tatay niya Adolf Milagros Amela Gansa family. Monitoring from Quiapo, Manila. Kadto ko na sa Quiapo pa. Nakakadto na ko da nakapamakal po ko da gani isang mga abubot. Abubot sa Quiapo. Oo. Mga bakal mo. Andam ka lang da sa mga kwan. Sa mga kawati. Sa mga kawati. Sa mga ano to gani, ligad ang gamit to bala sa kawati bala. Ito ba yung istorya tang lipat ko Mga naman. Sa kwan, mga matet. Sa mga matet. Mga matet de leon. Matet de leon. Hindi ba mo na? Hindi lang ko pa si matet de leon. Tanawag na sa mga millennials ang mga kawati, gin matet naman tong iya nga ako ano. Gin matet de leon naman niya. Nga mo naman. Doon kala may angot siya. Ha? Matet de leon. Wala lang no, tingnan mo ko gani. Mati ako na si Glazel mo, mag-Glazel bla kon gin nya hala nadula tong kwan guro ang nadulang guro gin matet de leon naman to sa kasabad sa matet de leon. Jomari Valderrama, good morning and what's the menu for today? Are si matet, na yan. Matet. What's the menu for today? Jom. In English? In English? Sauté tilapia. Sauté tilapia. Nakabongga sa sauté. Ano? Sauté tilapia. Mating cure, gali action boy. Aside sa matet, dili yun. Mating cure. Mating cure. Kasi no, sa sauté nga tilapia. Salamat yun sa pansit sa Sabado ha. May ano sa Sabado? Ang ba't sino natag siya ni pansit sa Sabado Si Kwan si Ma'am Luing. Si Ma'am Luing. Nami itong bang... grabe, gidya panata, nagidya ni Ma'am Luing. Oo, panata. Nadala nas panata ni Ma'am Luing. At yung baka abay ko ni sa Sabado. Kahit ikaw duty sa Sabado. Absent naman si Eden. Absent naman si Eden. Kalay sa absent naman si Eden. Mamay siya ka lang, sige, hakita course. Hindi naman siya makanto. Sama na siya. Okay? Correct man. Hindi natataman. Iwain naman sa may gasulod pa ako kay... Sa din ka lasag dito tao? Kay Javier? Ay, gani. Ay, nagigil ito. Kaya kagawad Milagros Alit. Good morning sa iya. Kaya, always sinasabla nag-chat sa akong action boy nga pamati. Kag kadamo gambal greet bala pag-greet ba sa akon kun day off ko bala. Gambal nga action door pamati kami mo ko do hindi man akong duty. Tino na yan. But meron paligad nga gambal nga
Nami, sa inyo kanta ba? Makadula mo ko nagkanta. Si Aksyon Sa Aksyon Eden. Eden niya, Wala ka plakanta sa Aksyon na Eden, singerist. Singerist na siya dan. Plakanta na siya. Kay may maayo nga mabilifisyo ang pagkanta. Ang iya na bala nga coach Action Boy, do di lang ko sure ba na bala ni Teacher Romela. Si Cielo? Oo, do siya na ang Coach. ila nga coach. Oo. Mayo Tatlo nga na pag- sila sa una mong May nga pag-coach siyempre, gusto mong pa-coach ka pa. Sige, standby na kita sa mga balita national, no? By the way, good morning kay Ma'am Lily King, ha? Good morning. Kag good Miss afternoon. Jean Oisiser Sa sa Singapore. London, bridge is falling Falling down. down. Standby sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sila nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:28, detalye na sang mga balita national. Ginasuspetsuhan sang Okta Research Group nga mahimo mayara na sang community transmission sang COVID-19 Delta variant sa Metro Manila. Base man sa parang nga pagsaka sang porsyento sang kaso nga na-detect sa pungsod paagi sa genome sequencing. Sunod kay Professor Guido David, mahimo maglambot sa 300 ka mabago nga kaso sang Delta variant sa kada adlaw ang ma-record sa National Capital Region kung basihan ang porsyento sa mga kaso sa kabilugan nga infection rate sa Pilipinas. Duga pa ni David, apisar nga wala pa sang konfirmasyon, mas maayo nga i-assume nga mayara sang community transmission sang Delta variant sang COVID-19, agud mas mangin mahinalungon ang publiko. Sa pinakaulihing record, 216 ka Delta variant ang COVID-19 ang na-record sa Pilipinas. Nagpabutyag sang kabalaka ang World Health Organization o WHO bangod sang manubo nga kadamuon sa mga senior citizens nga nabakunahan kontra COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Dugang pa sang WHO, hindi mabatunan ang pace kon kada sigon sa pagbakuna sa pungsod. Bangod nituman kada ko ang volume sang doses sang bakuna para sa mga priority group. Sunod sa tiglawas ang WHO sa Pilipinas si Dr. Rabindra Abiasinghe, 2.1 milyones lamang o kon 25% sa mga senior citizens ang kompleto nga nabakunahan sa COVID-19 vaccine sa Pilipinas kay 35% pa lamang ang nabakunahan sa first dose. Pagpatag ni Abias Singhe ang ginduna nga Janssen vaccines nga ginhimo sa Johnson & Johnson ang ginhatag sa A3 group sa pihak sa advisory sa vaccine cluster sa National Task Force Against COVID-19 nga iprioridad o kon iprioridad ang mga senior citizens sa amo nga bakuna. Ginsugura na sang Department of Interior and Local Government ang pagbantay sa mga access points pakadto sa Metro Manila ka makaiping nga probinsya paagi sa pagtukod sa quarantine control points. Sunod kay DILG Secretary Eduardo Anyo, ang QCP ang mag-regulate sa pagwa kapag sulod sa mga individual sa National Capital Region plus bubble.
Duha pa ni Anyo, base sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases Resolution number 130-A, ang mga authorized persons outside of residence o kung apor lamang ang ginapanugutan nga makasulod kag makahalin sa NCR+. Sa karon mga QCPs pa lamang sa borders ang Bulacan, Rizal, Laguna kag Cavite ang napahamtang apang sa tion nga magsugod na ang enhanced community quarantine sa Agosto 6, magapatigayon sang checkpoints ang otoridad sa sulod sang Metro Manila. Ginaplano na sa Department of Health kung DOH ang pagpakigsapol sa Commission on Elections sa COMELEC para iplastar ang may patuman nga health and safety protocol sa pagpatigan sa luwas ng eleksyon sa masunod nga tuig sa tungasang pandemya. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III, may direktiba sa ila si Presidente Rodrigo Duterte nga kinahanglan siguruhon ang luwas ng eleksyon labi pa nga may COVID-19 pandemic. Nagwa sa pila ka mga pagtuon nga 46% lamang sa mga botante ang nagpahayag sa kahandaan nga magboto kung paday nga mangin mataas ang mga record nga COVID-19 cases sa Pilipinas. Wala na mensyonan ni Duque kung saan sila makigsapol sa COMELEC. Sunod kay Duque, ginahimo naman nila ang tanan sa nga ila masarangan para mabuhinan ang mas malalang epekto sang pandemya sa palabuton nga May 2022 election. Nagwa naman sa assessment sang London-based insurance firm nga Aksyon nga ang pungsod Pilipinas ang yara sa pinakamataas nga risgo sa political violence kung kinagamo may angot sa politika. Sunod sa risk report sang Aksyon, ang rason sang very high risk assessment sa Pilipinas amo ang kampanya ni Presidente Rodrigo Duterte kontra sa illegal nga droga kag pamahog sa mga religious extremist. Duha pa sang Aksyon, ang risgo sa bahin sang negosyo nagpabilin nga medium high bangod sang lapnagon nga krimen nga ginakabig sang grupo nga organisado nagapabilin sa gihapon nga isa sa mga konsiderasyon sa mga investors nga dumuluong ka mga negosyante sa lokal ang crime rate sa Pilipinas. Duha pa sang Aksyon, ang mataas nga utang sa mga pribado nga sektor ang nagakinanglan sang macro-prudential regulation nga yara sa near and medium term. Ginaprubahan na sa ikatatlo kag pinanga pagbasa sa Kamara ang hagna nga pagpatukod sang Virology Science and Technology Institute of the Philippines o VIP nga isa sa ginpanawagan ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya katapusan nga State of the Nation Address o konsona. Sa House Bill number 9559 nga gin-author ni Quezon City Angelina Helentan, tuyo sini nga makatukod ang Pilipinas sa isa ka Virology Research Center. Suno kay Tan, chairman sa Senate Committee on Health, nga pagtukod sa Desambik ang ahensya ang unang atikang para sa Virology Science kag Technology Applications sa mga tanom, sapat kag tawo. Sa idalom sang hagna ni Tan, ang VIP ang nagapanguna nga manabat kag manguna sa preparasyon sang pungsod, batok sa pandemya kag public health emergency. Sa karapusan nga bahin sa aton Balita National, liwat nga nagdala sa inspirasyon sa maramo nga kabataan ang mga community learning hubs nga ginpatindog ni Vice President Leni Robredo kag sang mga kabulig nga lokal nga gobyerno sa Western Visayas. Naglambot sa 79 ka mga learners salin sa grade 4, 5 kag 6 ang nakatapos sa community learning hubs ang Office of the Vice President sa Banwa San Cortes sa Balete, Aklan. Isa ang Balete Community Learning Hub sa kapin 50 ka learning hubs nga ginbuksan sa idalom sang Bayanihan Eskwela nga programa sang Office of the Vice President sa bulig sa mga partners kalakip na mga lokal nga gobyerno sa nagkalain-lain nga bahin sa pungsod. Ginatagan man sang pagtamod sa opisina ni Vice President Leni ang mga naga-eskwela sa ilas ning kapisan kag suman sa ila kaukod sa piyak sa mga pagtilaw bangod sa mga pagbago dala sang COVID-19 pandemic para ipadayon ang ilang pag-eskwela. Ginpasalamatan man ni Vice President Leni ang mga volunteer teachers kag tutors nga naghatag sang ilis nga oras kag abilidad agud nga makabulig sa mga learners. Magluwas sa Aklan, nakapatindog man sa ang opisina ni Vice President Leni sa mga learning hubs sa Antique, Iloilo, Capiz kag Negros Occidental. Ang nagapanguna naton nga balita international, balita sa sports, sa showbiz, kag iban pa sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton mga Pasang banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati, alamon ginas
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sa Kay, of course, kay Ma'am Lily Kinky nasa London. Good morning. Sa kay Remia Garcia, still watching. Good morning. Pilton Dipura sa Pasay City. Kay classmate ko, Marce Rombines Junio. Good morning, man. Lucila Perartilia. I mean, kuno for decades, wife sa nga nabatian nga balita gali nga positive parte sa market. Amo pa lang ni ang ginpain nga 50 million pesos kada market para sa improvements ng market. Okay, sige. Lito Dayap, good morning man. Bia Jonathan, Jeril Gadudo. Tamyaw niya iya mama Ofelia, kag tatay niya Rogelio Gadudo, kag sa Marande family dira sa Manuling Kawayan. Adlaw-adlaw gid nagapamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Sige, Action Doors. Si Comparing Bia Jonathan, good morning man. Kag si Marcy Rombines Junio, kay Mary Grace Eugenio Fermin. Oy nang Mary Grace, good morning sa La Castellana ni Action Boy. Maria Ko, good morning man. Romel Baydal, good morning. Juliet Cabrestante, good morning man. Andy Saladares, happy Monday. Watching live from Barangay MH Del Pilar, Pontevedra. Mayong aga dra sa inyo. Kay Christine Minyes Villalobos, Action Boys, sang Pandanon DSB, good morning, man. Dira kay Wang Morales, good morning dira sa inyo. Kay Abby, kay Natnat, kay August, good morning dad. Kay stay safe kang Metro Manila. Subong do mabutang naman sa Isikyo, feeling ko mo. Sige lang. Ron Arhida Trava, Ron, good morning dira sa imo kay tatay Teddy. Good morning. Bago ko lang natin parahanang yung ano ganit na napanawag na ko. Amo siya style. Bago ko lang natin parahansin ko, ay, daw si, kuhan ka daw si Maleficent. Oh, Maleficent dyan. Kalai. Maleficent. Katanaw ko na sang Maleficent? Ha? Katanaw ka? Sang Maleficent? Uy. Siya ni ang nagambal nga Will. Ano? What a glittering assemblage. King Stefan. Amo na sa? Ikaw guro mo lang naglantaw. Naglantaw ko na. Wala mo lang na-memorize. Hindi ba si Kuanada? Si Angelina Jolie. Yes. Dali lang. Ikaw daan na yun. Kay Donald Malaga, good morning man. Watching from Antipolo. Kag si amigo tabala Phil Alonsagay dala sa Tokyo, Japan. Good morning man. With Ma'am Eleanor Fukuda. Kag isog punta na dayon si Tito Moawin Alonsagay Torres. Sang Fukuda Machi.
Hindi na himuon mo pa si Awen nga Fukuda ba? Sa kuan lang ano Fukuda Machi. Good morning, Kino Tansinko, ha? Hello sa pagwasong national ID karon ha? Love you. Love. Magkuha lagi na national ID, mahalo. Mahalo, gid siya dapat. Sir, kabulo ka sa mga virus, bala Aksyon boy. Basi, bala matapikan siya, di ka pinakita. Namataga, kung mas skydiving. So, haklong sa skydiving, ha? Ay, isa na pala sa ano ko, Aksyon boy, gusto ko kitang skydiving. Sa mga bucket list mo. Oo. Bucket list ko man ang ma-register sa national ID. Aksyon boy, pwede ka hasta alas 10 bala magpa-register sa gabi. Dra sa my office, gid nila. Hasta alas 10? Oo, sa my PSA. Kaya gintawgan ni Aksyon Eden. Kasi makorpyuhan ta. Hambayag matripping, tatobalaga pa-register. Nga matripping, gitiyaga pa-register. Ako nga di wala pa ko pa kuha national ID. Ginuna ko na akong pa vaccine. Ti Mayo na. Ti Mayo to Aksyon boy kay asta gali sa alas 10 ng gabi. So pwede ko siguro sa Wednesday ay. Pa-register ko to alas 9 ng gabi. Sige. Ginakagat mo na yung mga Facebook. Wala na. Sige, text ko kay matripping ta to. Ha? Matripping ta to. Count na sa dalo. Chill. So Manila gali 6 to 20 sa August 6 to 20 ma-ECQ sila. Yes. Ito bala naging basa ko bala nasyonal. Ginggaan sila na isang kasi man nga ligwa. Mga kapiparar. Oo. Nya bakala ka muna ganun sa mga sardinas. Oo. Pero hindi na para mag-panic buying kay bukas man ko ng mga mga balaklan. Ay, sige aton nga gobyerno. Nabot ko may assistance na sila ihatag sa mga ma-lockdown Ha? Amot ko may Pinara ko no assistance. 4,000 kada pamilya. 1,000 kada Tao, individual. pero pamilya, wasa isa kabalay 4,000 lang idatay na. So kung anom kamo na bahala. Oo, or pero kung 8. duwa lang kamo, 2,000 lang Ha? Kung duwa lang kamo, 2,000 lang Ate basta per family ko no Kung ikaw lang isa, 1,000 ka lang Ha? Kung ikaw lang isa, 1,000 ka lang. Doon mo na. Sadya naman yung tinagtagaan na, hindi kinasuhay naman Tiyan mo gidi, may mga patulfo. Kalain, sumapatulfo. Kay Miss Rona Rihida Trava, good morning. And kay Tatay Teddy, good morning. Balik kong parang Bia Jonathan. Ay kalain, sang binangkal ka mo. Ay, patubla na ubos ang binangkal. May binangkal pa ko to prete. Ano si mo? Pwede pwede ko go na sa message kay Aksyon Boy. Deliver lang, di ba? Oo. Kay kauno niya lang na iya. Deliver kay kauno. Pero bayaran. Bayaran Siyempre. Wala na tabilin ang gindaog mo sa NBA, Ha? Ang gindaog mo sa NBA, wala na Amo na kayo may bilin pa to. Putang ko na sa tupperware. Ambot kung kalawigon ang ang antis mapanos. Hindi na, hindi mo sa kwan I think daw. dala to ni Mama kagapon kaya nagbalik na nagpuli na kagapon si Mama. So Hindi mo dala sa ito nga favorite niya Aksyon Boy na mitan siya. Nanam no? Oo. Hindi mo sa ganing cake na ganing nang daw dugay bla ng mga fruit cake bla. Dugay siya mapanos. Ang fruit cake sa tuig na yun. Sige pa na yun. Sa katuig? Mas lawig, mas namin na siya. May wine na siya mo. Ay, true. Standby na sa aton mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:45. Kag sa detalye, Balita International, hindi gina-target sa Delta variant sa COVID-19 ang mga bata. Ginpahayag ni World Health Organization ug WHO COVID-19 Technical Lead Maria Van Kerkhove nga nasambit nga variant ang una nakita sa India ang matransmit sa pagtililipon sa mga tao. Sunod rin, wala sa ebidensya nga bata lamang target sa Delta variant, bangod kalabanan sa mga report nga natapikan sila ang may edad na. Ang nasambit yung Delta variant ang una nakitaan sa 132 nga mapungsod kag ini ang madasig nga nakalaton ikumpara sa una nga sahi isang virus nga nadiskobrehan. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, may pabuto na naman nga pagsaka sa presyo sa produkto sa petrolyo kag LPG sa pagsulod sa bulan sa Agosto.
Ang ginabulwanta nga pagsaka sa gasolina, pesos tubtub 1.10 kada litro, diesel 70 to 80 centimos kada litro, kerosene 70 to 80 centimos kada litro. Ang madako man ang mga demand sa langis sa mga sunod nga bulan, bisan nga nagdesisyon na ang OPEC Plus nga magdugang sang produksyon. Ang presyo sa LPG magasaka man halin sa makasaka man sang 3.35 kada litro. Sunod ini sa abiso sang Petron. Katumbas ini sang halos 37 pesos sa kada 11 ka kilo nga tangke. 1.17 naman ang kada litro igasaka sang auto LPG. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 49 pesos kag 99 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 90 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 43 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, nag-ako na bilang isa ka gay ang aktor nga si Raymond Gutierrez. Ginkompirma ini sa iya interview sa Mega Magazine sa diin, napilian man siya nga main cover sang August 2021 nga issue. Ginpahay sini nga proud ini nga mga miyembro sa LGBT community. Gin-share man sini ang ginagyan nga mga pagtilaw antes dalay nga nag-ako. Sa karon yara sa California si Raymond sa diin nakaligad yung bulan, gin-share sini sa social media ang iya nga pagniwang. Balita sa sports, gintumba sa Pinoy boxer nga si Yumer Marcial ang yasni ka enkwentro nga Armenian sa quarterfinals ng men's middleweight class sa Tokyo Olympics. Halin pa lang sang first round bato kay Armand Darchinayan, gilayon nga nagbuhi sang mga sumbag sa lawas kag ulo si Marcial. Madasig ang intapos ni Marcial ang enkwentro paagi sa saka right hook para ma-knock out ang enkwentro 49 segundos antes matapos ang unang round. Bangod sa sining pagdaog, nagsaka na si Marcial sa semifinals kag sigurado na sang bronze medal. Ini ikaduha nga beses nga napierde ni Marcial ang Armenian fighter nga una na kaengkwentro sang 2018 sa World Amateur Championship sa Russia. Makaengkwentro ni Marcial si Alexander Kishnak sang Ukraine sa Webes Agosto 5. Sa pagkadaog ni Marcial, 3 na ka Olympic medals ang sigurado nga madala pa uli sa Pilipinas. Una na nga nakakuha sang gold medal si Heidelin Diaz sa weightlifting. Sunod man sa finals ang boksidor ako na boksingera nga si Nesty Peticio. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Yes. Pinakauna nga Monday sang August. Yes, ang Subong pinakauna, adlaw. ikaduha nga adlaw sang bulan sang Agosto ang Yes. panahon, chimpo sang tikiriwi siling nila. Anyway, Action Doors, dali lang ha, antes ang aton nga balita espesyal, kung may time pa kita. May kaupod natin ay karon nga aga si Mr. Jonathan Granada. No, because ang aton gihapon nga concern sa health bala Action Doors kay pero tinagid subong. Especially ining pagdamo na naman sang Delta variant lang perte mas makalalaton, mas delikado, no? So it's better nga mga health information na puno kita para nga makahibalo kita kung ano ang aton dapat man mga himuon, no? Kung anong mga maayo sa sinigin na pangatubang naton nga pandemic, no? Jonathan Granada on the line. John, good morning and welcome once again diri sa Action Radio. Yes, Sir Boy, good morning. Good morning, guys, sa Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio
gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYE Endorse. Ano ka? Sige. Tapos na. Good morning. Nanukag dyan. So ano na ito balita? Special Action Boy, basta lang. Ano ganito? Ang ining mga personality, basang tao, based sa favorite nila nga color. So kung anong favorite color mo. Pero sa akong di, ano nga, fuchsia nga, kung di, ano na arada.
Pusha. Sure ka? Why dayon na? Pusha, gid ya. Yawan ka diya sa akon, niya kung color lang Pero yan. ano siya sa family sang purple. Pwede. Pwede. Kaya daw lapitan at sila So may kung anong color gusto mo, may mga personality mo na according to psychology. Amo na? Ha. Basi kung laban naman ina sa kuan sige lang. Laban sa tumpil. Di buwas na lang no? Di buwas na lang. Good morning nga Naindra kay Novi King II. No sa Tagalagad Radio, wala dira sa Inubaan, maayong aga sa inyo. Sa nagamonitor dira sa Alagad Radio, 100.5 FM. Good morning dira sa inyo. Yes, good morning man. Kay Migo ko Eric Tenerefi. Yes. Huwag ka rin katawag, Migo. Wala siya guro ganahi sa... Pulo pa ba? Man tabi sang mga ganap dyan. Kaya may mga nabalaan ko ganap sa imo man eh. Wendy Catoria Gonzalez, good morning. Melili Oligo, Melchorita Ferrer, good morning. Happy birthday sa Golden Boy. Happy birthday. Kay Punong Barangay, Rodney Carmona, sang Barangay Sumag, celebrating his 5th golden birthday. Karon nga adlaw. 50th tani, mama ko 50th. 5th birthday ko lang. 50th. 50th. Happy birthday, Cap! Happy birthday, Cap Rodney. Huwag ito na Cap Candy. Nag-request. Charot. Good morning man kay Miss Homa Lomena. Kay Sir Leo Talaban, sang La Castellana, good morning. Yes, good morning. Ay, may kukugali, Engineer Ray Ruiz. Okay. Sa may Candoni. Good morning, Mandaras. Kakay Tita Edna and Cap Billy Helia. Helia. Good morning, sang Cambaros. Standby na mag-action sa Aksyon Hotline. Ang kaupo ninyo sa Aksyon, Art Tayhupon. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Life. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,